When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Karon sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Kinahanglan gid man nga maging practical kita, Perry. Gani, gina-lay down ko na ang akong baraha sa lamisa. Sa adlaw nga matapos ang among kasal ni Sofia, makabaton ka sang checking nga nagabalor 5 milyones. Kaginti lang ina. Kung maging ugangan ko na ikaw, mahatag ako sang advice sa imo kung paano mo palakton ang imong negosyo. Kag kung kinanglan nga kuwaon ko ang pilakaparte sa imong negosyo, kung sugot ka, kuwaon ko. Ginapasalig ko ikaw, makabulig ako sang dako sa imong negosyo. Makahatag ako sang dako nga benepisyo bilang katapo sa imong pamilya. 5 milyon? 5 milyon ang ihatag mo sa akon? Pero wala ka bala sang gusto kay Harriet? Wala, Perry. Pareos ang nasiling ko na. Mas attracted ako kay Sofia sang sa kay Harriet. I see. Paminsan ra sa mayong akon ginasiling. Makighambal ka kay Sofia. Kagpaturon mo sa akon kung ano ang mangin sabat niya. Buhatong ko ina. Makasali ka nga makaibalo ka kung ano ang isabat ni Sofia. Gani, kinanglan niya makalin na ako, Jethro. Okay, sige, Perry. Idulong ko ikaw sa ganahan. Ato na si Mr. Baltic. Tanawon ko lang kung ang iya anak istupidaman pareho sa iya. Apang nakaibala ko.
hindi amo sina si Sofia. Apang wala ko sa may mo kundi nga magulat. Handa na ako nga makikita kay Tony. Tumanon ko ang ginsiling sa nga ko namay nga makikita ako kay Tony Capistrano sa kada tapos ang tuig. Amoy nang gusto matabo sa nga ko namay. Amoy nang iya katapusan nga panagubilin nga makikita ako sa iya kag mag-inom sang beer kada tapos tuig. Pero sige lang, wala man ako sa buhaton subong. Tawgong ko si Pedro kag malakad kami sa Bar 66. Ani nagsiling ka nga hindi mo mahimo, Papa? Naglaom ka bala nga mapasugot ako? Ngido sa sapat lang ako nga baklon sang tao nga to? Ginhimo ko na? Apang ikaw ang yanaluyagan kag hindi si Harriet. Nakaibalo ka naman. Kung ano kapigado subong sa aton kabuhi. Kung hindi ka magpakasal sa iya, dito na kita maistar sa squatters. Oh. Sabilin nga 5 million, pwede giya po kita magpangabuhi sa nga musini. Kag hindi rin na Sofia. Nagpangako pa siya nga buligan ako nga mabatak ang ato negosyo. Gani Sofia, magpasugot ka na. Wala siyang rason nga balibaran na ito ng iya offer. Hindi bala? Sofia, hangpon mo ang aton kahintangan nga ini. Panumdumon mo, ikaw lang ang makaluwas sa aton pamilya sa kahintangan naton nga ini subong. Ang ginahimo naton subong, pakita na sa tao nga wala sa may natabo sa aton. Pero ang matuod, imul pa kita subong katulad sang amo. Nga ginapilit niyo si Sofia. Si Oswin ang ginahigugman niya. Harriet, wala siyang gusto sa imo si Jethro. Kag, para manina sa imo kay Johan kung mabuligan kita ni Jethro. Kag mabatak ang ato negosyo. Mahimo ka man makapangita siyang lalaki nga para sa imo. Kung mabatak ko na ang ato negosyo, mahimo ka na makapangita sa lalaki nga ipakasal mo. Gani magbuligay kita, Sofia. Uti ano? Nagahulat sang sabat mo si Jethro. Ay, makikita na ako kay Oswin. Siya ang dapat nga magkanto diri. Kakinahanglan, may siya perol ka perme. Hindi ako maluyag na maihambal sa imo si Jethro. Kay base kon mag-isol siya sa imo kasal. Panumdumon mo, siya lang ang makaluwas sa aton sa kahimtangan naton nga ini. Masulat na niya ako kay Oswin. Kagano ang isulat mo? Isugit ko siyang tanan. Kung hindi siya makahatag sang 5 million nga ginapangayo ni Papa sa iya, hindi madayon ang amon kasal. Gani kinahanglan, maninguha siya nga makahatag sa aton sang dote. Sige, buhatay na. Kay idulong ko sa iya ang imusulat subunggin. Maghulat ka sang makadali, kay masulat ako. Thank you.
Daw wala ko sang kaisog nga magdulong sang sulat nga ni kay Oswin. Maayos ang pagkabata. Apang kinanglan nga makamahibalo siya. Apang daw pariyo lang nga ginbaligya naton ang aton anak kay Jethro. Ako na ang madulong sang sulat kay Oswin. Makahatag pa ako sang advice sa iya. Sige. Ako man, hulaton ko ang sulat ni Sofia para kay Jethro. Mrs. Baltec, ikaw gali? Anong mabulig ko sa imo? May sulat nga ginpadulong sa akon si Sofia. Para ini sa imo. Kaghulaton ko ang imo sabat. Oh, ari. Basaha anay. Oh, Mrs. Baltec. Tapos ka na sa pagbasa sang sulat. Nakahibalo ka na. Kung nga ang nag-isol si Sofia sa papakasal sa imo. Ang matuod, Mrs. Baltic. Wala ka pa makaabot. May nahanda na ako nga sabat para kay Sofia. Ano ang imo sabat? Nag-isol na ako sa amon plano nga magpakasal. Matuod? Nagpamatuod na kamu subong. Kagamuman kami. Gusto ni Sofia nga maglakat kami. Kaghanda na kami nga magatubang sa bisan anong matabo. Gusto namon nga makaangkon sang katumanan ang paghigugma namon ni Sofia. Apang sumpaon ako sang amon pamilya. Gani. Iambal ko sa imo, Mrs. Baltic. Hindi na matabo ang kasal nga ginapaminsar namon sadto. Batuno na niya si Jethro. Bangod wala ako sang handom magpakasal sa iya. Apang sa piyak sina. Siya ang akon kinahigugma. Siya ang akon kalipayan. Oh, Oswin. Wala ako magsala. Maayo ka nga tawo. Kag makahangop ka sang aton kahimtangan. Subong, mapauli na ako. Kag ihambal ko ang imo sabat kay Sofia. Oh, Mrs. Baltic. Sige. Amo na ako. Ato na siya. Wala makaibalo si Mrs. Baltic. E gintawgan ako ni Jethro. Ginambalan niya ako. Nga mag-isol ako sa pahigugma kay Sofia. Kay hatagan niya ako sang 5 milyon. Kinagpasugot ako. Madamo pa sang babae nga makita ko. Magluwas kay Sofia. Apang ang kwarta, wala lang ginapamulot sa dalan. Gani, sorry ka na lang, Sofia. Ayan. Hindi kita magkapalad. Apang ginagamit ko lang ang akong ulo. Nakita ko si Sofia. Hindi siya mapahamtang. Ginapaabot niya ang amon Iloy na nagdurong sang sulat kay Oswin.
ano ay handa nga balita ni Mama. Kabay pa nga, hindi mag-isol si Oswin nga magpakasal kay Sofia. Bisan nga wala sang kwarta nga ihatag ang amay niya kay Papa. Sa sina, may paglaom ako nga ako ang makapamana kay Jethro. Aray na si Mama. Hindi niya kaupod si Oswin. Nagsiling ako sa akong sulat nga kinanglan nga makikita sa akong si Oswin subunggid. Sofia! Aray na ako! Ay, Ma! Nga hindi mo kaupod si Oswin. Hindi na ko no kinahanglan. Bangod, wala sang kasal nga badayon sa inyong duha. Bangod, nagpamatod ang imo amayng nga kun wala kuno sang duty, wala sang kasal nga matabo. Amoy nang siling niya? Ginakasubukid kuno niya ang tanan. Apang, makakita ka pa kuno sang lalaki nga may kwarta. Kag ano gid kuno kun bugrason niya ang inyo kasugtanan? Pero ang siling niya, pabayaan niya nga ikaw gihapon ang iya ginahigugma. Amo gali. Apang bisan amo ina, wala man lang siya sang kaisog nga makighambal sa akon. Sofia, anak, may rason si Oswin. Sa ano ka mo magmalipayon kung wala ka mo sang kwarta? Nagahigugmaanay ka mo. Oo, apang ang pagigugma. Nagalupad sa bintana kung gutom na ang nagapanuktok sa ganhaan. Handa akong magbatas ang tanan mo. Basta kami lang ni Oswin ang mag-upod nga duha. Ipagigbato namon ang amon nga paghigog mo. Sofia, nagabago ang pamatud sa isa ka tawo. Kag amo ina ang natabo kay Oswin. Nangin practical siya. Kalimti na lang siya. Madamo ka pa sang lalaki nga makita, magluwas sa iya. Diin ka ba kanto? Bah, ato siya. Nagahipi. Ginbatya giniya ang ginbuhat ni Oswin. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan, Larangguay, Sangkabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast Radio Bombo.